Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:12. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ikapito pa lang adlaw sa bulan sang Abril tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayontang oks lang ang aton sining pagsinalayo. Apisar nga yari pa kita sa ECQ, sa Enhanced Community Quarantine nga period. Tubtob pa kita sa Abril 14. That was Martes, next week, no? Tisiling sang iban na nung palabuton sa April 30. Kaya ang Luzon, mga kaaksyon,
gin-extend until April 30 ang enhanced community quarantine kag ginaprubahan ini ni Presidente Duterte until April 30. Ay, perti ka dugay, no? Sining sang iban, gahuyo-huyo na ang ila sining nga mga tilaukan. Diri sa aton, amo-amo man. Pero ambot na nung matabo sini kung extend o kung wala. No? Amo pa ning ginapabot sang tanan kung bala ma-extension ang ECQ nga ginatawag diri sa Negros kag Bacolod. Amo ning balantayan sang halos kalabanan. Tika bayontang wala lang sang dugang nga mga biktima sang COVID-19. Still sa gyapon nagpabilin sa 8 ang Bacolod samtang ang 7 samtang ang Negros Occidental may 1. Bali 8 tanan. Sige bastang importante lang sa subong udto nakapanyaga na kamudra. Kay kun wala pa pagamat-amat na, no? Ang iban sinig balakho kay na may nagsaka diri nga taga Barangay 13, 3 sila kabilog. Ang masakit diri wala man sila sang kadtuan nga barangay. Kay Barangay 13 sila pero Barangay 16 naman ini sila gin-refer. Ano gid bala kuya? Kag kaluluoy, no? Do masiling ka nga sus nano ini nga pagpangabuhi ni man ti mag-extend pagid ni. Ay, don't know. Sige, basta importante subong kung may tilimo onta o kung may planyagahon ta magtimo-timo na kita para naman nga magpangita sang kinawala para karon sa gabi. Ay kabudlay gid sang sitwasyon, no? Siling sang iban, okay lang niyang may raw budget nga malabutan pa bisan isa pa kabulan. Ang problema dire kung wala na sang budget. Daw kasubo lantaw ng senaryo, no? Daw kasubo gid mga ka-aksyon. Sige, inopdaray kita sa kinandan. Ang mga report sa aton sining nga mga action reporters mabatian sa dili ginamang madugay. Plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Inopdanay kita, tubtob kita sa taklalauna sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw podta si Aksyon Marlon Hinovia. Lockdown sa Banwa sang Tuboso ginkakas na sang alkalde. Enhanced community quarantine ginpatuman. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Vice Mayor El Cid Familiaran may panawagan sa mga pumuluyo karon nga Semana Santa. Samtang sa BCPO naman nga balita upod kay Aksyon Eric Magbanwa, BCPO City Director ginkalipay ang resulta nga wala sang kapulisan sa syudad nga may patimaan sang COVID-19. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Brian Morden, 303rd PCGA Squadron nag-turnover trabahante sa tubuhan ginbuno sang kaingod sa Banwa sang La Castillana patay. Balita sa Patrol 303rd PCG Squadron nag-turnover sa mga relief packs sa Philippine Coast Guard Negros nga igapanagtag sa mga Forests of the Poor nga mga mangingisda nga apektado sang COVID-19. Plus sitwasyon karon sa palibot sang syudad sang Bacolod aton hibaloon
Upod sa report ni Aksyon Brian Morden, Aksyon Alvin Graba, sa patrol, no? Si Aksyon Brian Morden sa nukpo na iyagali. Sa special assignment, si Gabalita ni Aksyon Artay Hupon, pagpagaling sang mga ginpamakal nga humay, prioridad sang NFA Negros, biding ginpatigayon, suno sa manager. Nagasulo-sulo butong si Aksyon Tomon Forte sa aton sini out-of-town reports. Kapulisan sa syudad sang Sagay nagpanagtag sang face mask sa publiko. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, ginrekomendar sang IETF nga pagpalawig sang enhanced community quarantine o kung ECQ sa Luzon, ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Kag masobra 44,000 ka mga POV drivers una nga nakabaton o kung una nga makabaton sang cash assistance sa idalom sang social amelioration program sang gobyerno. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:22 na 11:22 na mga kaaksyon. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigilamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, daligid lang ha, gina-acknowledge ng aton sining mga kaaksyon via Facebook Live sa aton sining Aksyon no Radyo Bacolod, no? Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. I-like lang aton sining Facebook Live kag mamati na kita sa mga balita, sa mga nagatuluhaw nga mga balita samtang yara kita sa kapilap lang subong, siyam, no? Ikasyam kita nga adlaw sa ECQ, mga kaaksyon, no? Sige, standby mga kaaksyon, ha? Dugay-dugay, balikan ta ng mga report sa aton sining mga action reporters. Kaya tagan taig talupangod, ang basiwa man niya kuno, wala man niya tubig, ho. Oh, why sila tubig from 4 a.m. until now, ang basiwa hindi makontak. Ano pagkontak kay wala man taong basiwa subong sa dinang eryang imo Sir Rex Alimanya. O lihog ta complete sang details kundi na nga area kay tinguan tang nga mapalabot ina sa area sang Barangay Granada na to. Amuman wala man tubig. Ay sus na nuning basiwang importante pangadaan subong wala pa iya mga tubig ya. Importante subong nga tiyempo ang tubig kag ang kalanon man, no? Ang tubigid sa Granada gali amo ni siyang nanawag siguro si Rex Alimanya. Lihog tada sa basiwa wala tubig ang Granada. Ay ho. Amo ning kainit sang tiyempo wala pa tubig. Anong klase ka? Ay, kabudlay kung kaysa, no? Gadururopol ang problema, pero ang tubig, intra pagid. Dapat insaktuhon ta ang serbisyo, no? Sige, daligid lang mga kaaksyon, standby sa pagpanumbalik sa inyo sining palatuntunan kay dalon ta. Ang pila ka mga balita, mabatian na sa diligid lamang madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
Mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 na nga oras, 11:30 na mga kaaksyon. Ang Negros ang National Press Club ang nagahingyo sa publiko nga ang nagaisanon nga source of information ang gikan gid lamang sa credible news sites. Angot sining kadamo sa mga piki nga nagalapta. Ay, oo nga daw mayadman sila. Kay kabudlay kung kaisa sang mga Facebook number 1 gid niho. Damo gid katama te ang NPC, ang National Press Club, ang nagayo gid sa publiko nga dapat ang source of information ang gikan gid sa mga insakto nga mga nagapatigayon sang balita. Kay kadamo man sang daw ga pamidya-midya man, daw kadamo man sang daw nakahisayod man sang tanan. Ay, oo. O sige Importante, mga kaaksyon DTX 500 capsule. O galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule, kay ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amon isang charantin nga nagapanubo sang glucose, bisin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why ginarekomendar ta sa inyo DTX 500 capsule na ang tumaron ninyo matagadlaw. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:32 ang aton oras. Kadtuan ta ng mga balita gikan sa News Center. Unahon tang balita ni Aksyon na Dorel Cabato. Ginrekomendar sang IATF nga pagpalawig sang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ sa Luzon, ginaprobahan na ni Presidente Duterte. Meaning hasta sila April 30 na ang Luzon area. No? Luzon pa lang na. Kung anong nasakupan sang Luzon, amo na siya hasta na Abril 30 ang ECQ dito sa ila. Kag masubra 44,000 ka mga POV drivers unang rakabaton sang cash assistance sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aprobado na ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginrekomendar nga pagpalawig sang Enhanced Community Quarantine o kon ECQ sa entire Luzon. Suno kaya Cabinet Secretary kag IATF spokesperson Carlos Nograles nasaad sa rekomendasyon nila ang pagpalawig sang ECQ tubtob las 11:59 sang gabi sa Abril 30, 2020. Sunod diri ini ang ginaprubahan sang presidente matapos maniya nga gintun-an ang sitwasyon. Sa paghimuon nga extension amo man sa gihapon ang mga kasubong nga guidelines sang IATF, kalakip na ang paghatag sang exemptions sa mga medical frontliners kag iban pa. Apang suno kay Nograles nga yara sa gihapon kay Presidente Duterte ang pagdesisyon sa himuon nga pagpalawig sa nga ECQ. Suno pa diri sa iya nga may diskresyon ang presidente kung ipabilin lang ang guidelines sa pagpatuman sang ECQ sa pila ka lugar o kung magadugang sang exemptions sa pila naman ka mga sektor. Samtang sa iban pagig nga balita nasyonal, ginpagwa na sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kung LTFRB ang naunang listahan sa mga drivers nga makabaton sa cash assistance gikan sa gobyerno sa idalom sang Social Amelioration Program o kon ining SAP. Naglabot sa 4,175 nga ngalan ang yara sa unang listahan nga ginpagwa sang LTFRB. Sila ang lunsay mga drivers sa pampubliko nga mga salakyan dito sa Metro Manila nga kwalipikado sa sining programa. So sa LTFRB magapagawa sila sang masunod nga
anunsyo para sa dugang listahan sa mga driver sa iban nga rehiyon. Di ginakinahanglan ang driver's license kag photocopy sini nga may duha ka pirma para makuha ang assistance. Kung kumpiskado naman ang lisensya, pwede nga ipakita ang temporary operator's permit, government issued ID kag photocopy isang ID nga may duha ka pirma. Agod mahibaluan kung kalakip sa mga kwalipikado nga o kung kwalipikado, ang LTFRB nagpagwa sa nga listahan kag pwede ini makitaan sa ltfrb.gov.ph. Samtang ma-update lang ko sa world record sining COVID-19 sa karon ang infected sa bugos ng kalibutan naglambot na sa 1,346,974. Ang mga nagkalamatay naman 346,974 na action Rex. Lapit-lapit na mag 1.5. Yes, action Rex. Ang nagkalamatay naman naglambot sa 74,702. Ang naka-recover 278,698. Diri sa Pilipinas ang kaso 3,660 ang nagkalamatay 163 o kon 163. Ang naka-recover naman 73 o kon 73. Sa Western Visayas, ang cases dire nagapabilin sa 34. Sa Negros Occidental, isa. Kag sa Bacolod, 7. Kag isa ang napatay. Pila to gani? 7 kag isa no? 8? 7. Hindi. 7 siya. Dala na da siya sa napatay. Bali 7 ang Bacolod. May isa napatay. Ang patay, bali anom. 7 gid sila tanan. Pero napatay isa sa Negros, bali 8. 8 kung dala ang Negros. Yes. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:37 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Sa way pa magatimo-timo pagtimo-timo na hinugay na sa lika panampuay kag palibog sang kinanglanon, no? Kabudlay gid ko kay samak mo daw kaluluoy ding nagsalaka di kay nang taga Barangay 13. Ang ilahambal nga ti why na sila sang makaon since pa gabi hasta subong kay na daw gahuluhuyo na. Kabudlay gid no. Sige kadto antang sitwasyon sa palibot sang syudad sa Bacolod upod kay Aksyon Alvin Graba. Ibaloon tabi ang sitwasyon sa mga checkpoint areas kag plus ining ayo lang ning Philippine Coast Guard kay mayara nagadulong sa ila nga mga kapatid nila, no? Kag ini inugbulig sa mga sakayan nagapangisda bla, mga mangingisda naton nga diri sa area sang Bacolod kag Negros Occidental. Ayos. Kadto antang balita ni Aksyon Alvin Graba, sitwasyon sa palibot sang syudad. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ang patrol ari diri sa area sang Bacolod Talisay border and subong sini Aksyon Rex maninit o kun laka na lamang ang nagasulod no diri sa area sang Bacolod halin sa siyudad sang Silay o kag Talisay sa diin antes pa lamang Aksyon Rex ikuhaan bala sang thermal scanner ang mga pasahero kagayong driver dito pa nagsaroonan palang ayon sang pinaka-border gina-secure na siya sa mga tapo mismo sang katapos ang Philippine National Police ang barangay ang traffic o kung iya sang bitaw and diri Action Rex subong sila ang sitwasyon ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 3 ang padayon sa gihapon Action Rex nga patian no sa init ang Bureau of Fire ari man diri Action Rex no and gina-disinfect ang mga lagyan mismo Action Rex kitan mo sa atin nga Facebook live gina-disinfect gina-disinfect Action Rex ang mga railings kunti man nabay ka diri Action Rex sa kung halin ikaw Talisay kalakat ka lamang halimbawa ang railings gina-disinfect ang alagyan
sprayhan man Action Rex, no? Makita mo sa atin sila nga Facebook Live. And diri may araman sanitation station sa mga salakyan nga halin sa siyudad sang Talisay, pasulod sa siyudad sang Bacolod, may araman Action Rex nga sanitation station. Di Sero, ariman na diri kay bisan gani Action Rex ang holding area sprayhan man subong sang mga Ang dalan? Ang dalan, ang dalan, holding area. ang holding area sprayhan man ni sir. Kag ang quantity Action Rex, anong tawag siniman sa step sini? Sir, anong tawag ni sini sir? Sige ka tapak pa siya. Pwede man sa katapak diri guro ay. Tapak ta diri Action Rex. Pagkatapos lantawon ta si sir sprayhan. Agi pagani sa spray. Sige sir. Sige sir. Okay. Okay sir. Okay. So sprayhan ang lawas na gid mismo Action Rex. Ginasprayhan kita subong. Ang lawas mo? Oh yes, ang lawas ko subong. Dapat sprayhan ka gidaya. Pati si Nani Kirauda, gagang patrol pa, sprayhin na lang. Karon malabay ta diri. Kay may mga salakyan man Action Rex. Nagasulod, sprayhan man siya. May sanitation station mo. May spray diri kag may mga dala na ni sanitation Action Rex, no? Ang mga katapos ng DPWH amo mismo ang nagahimo sini. Ang pinaka mga frontliners naton ang Bureau of Fire Protection, kapulisan, ang ibandiri Action Rex nagastamak development. Ang mga manunudlo bala, ang mga volunteer. Meaning ang nagapasulod ng mga salakyan, jutay nakatama ka daw kaninit, makita ko doon sa video tao? Yes sir, jutay na lang katama, no, kaninit. Maninit sa gidyang nagasulod. Sulod na pala diri kay ari diri subong si sir. Kay upo ng mga frontliners, si Captain Pajarito. Ara da siya? Ari siya subong sulod kita gani siya. Kag nagastamak development tamayo gini siya. Ang Bureau of Fire Protection, anong ginahimo sang Bureau of Fire Protection? Sila ang naga-sanitize sa lugar, nagakuha sa body temperature, kag nag-check man Action Rex sa mga dokumento, no? Kung sulod ka na dagali, kung maghalin ka Talisay, pasulod ka sa Bacolod, maagi ka gida sa daw tulda nila gali? Yes sir. Maagi ka gida sa tulda nila. Initulda nila amo ning sanitation sa mga salakyan. Sanitation sa salakyan. Okay. Kung magalakat ka lamang, ati may ara ka gida put lang sa may tiil mo na yon, sa may tsinelas, sapatos, at ilapakan mo giniya kay may lapat diri nga may sanitation man. Namin naginagani kung ma-disinfect ka una da, antes ka magsakay sa salakyan mo, tapos salakyan mo naman daw ng sprayhan daw kanami yes, sir, kanami kita mo to kagina, bisan ako kagina ginsprayhan ta sang alcohol. Bilog na ni nga lawas, ulo, tiil, silingkod di lang ang camera, no, kay basin ba lang budlay na. Oo. Subong stamak development ang aton sini nga mga volunteers, ang mga nurses, mga nurses. Ma'am, okay ka lang da, ma'am? Okay. Sino na? Mga volunteers naton, mga nurses nga nagakuha sa mga body temperature. Anong sudan ta? Okay. Uy, namin ni Action Rex, may green shell. Good na. Green shell gid yaw. Sa nami man kay daw pahulam da ang display center sang salakyan? Yes sir. Diri sa anang display center sang salakyan din pahulam para sa ato sila nga mga frontliners. Areo kitaan mo ni green shell. May isda. Uy, nami pagid niya. Pagkaon ng display. May kasag pa. Isurubon tanay si sir, no? Kamusta ang tanay si Sir Makadali? Kay Dugay-Dugay. Gakaon pa siya? Gakaon pa siya? Gakaon pa siya. Pastorbo siya? Istorbohon talang anay Makadali. Sir, okay lang na, sir, no? Istorbo lang tayo Makadali. Sir, kamusta ang aton sining check-up point, sir, sa karon? So far na wala man sa problema ng subong kay tungod na limitado na ang gasulod nga salakyan diri sa siyudad sang Bacolod. Ang inang madala lang sa exemption amo lang na ang adlaw naton
encounter diri nga nagasulod sa Bacolod. Pero may mga pagbago sa karon, especially ining sanitation sa mga salakyan malabay, ang tao ginabody sprayhan, mga kasano pa ni nagsugod, sir? So mga tuwanan ni Kasmana, ang sugod ang sanitation tents ang DPWH, no? Sabihin ang mga salakyan dira maagi para ma-sanitize kasulod sa sugat sa Bacolod. Oo, good nga antes ka palang kasulod sa siyudad sa Bacolod, may body ang lawas mo gina-sprayhan man. Yes, no, amo man ang ginahimo sa naton nga Bureau of Fire no gina-sanitize man nila ang tao. Even kami nga mga frontliners ginasprayan nila, no. Abot yung ganun, sir, kung halin ka sa initan niya, sa border mismo, magsulod ka diri sa imo sining palawayan juta, silbi nga talananda, gina-body spray mo. Yes, no, ang Bureau of Fire ang initiate sila sa body spray, no, para ma-sanitize man ang mga frontliners. It seems, sir, nga may ara katatlo ka enhanced community quarantine checkpoints sa imong lugar, especially sa Barangay Bata kag Mandandakan, sir. Yes, may ara kita no sa Barangay Banago, Barangay Bata, the same time diri sa may Bangga Ruins, no. Ako ni natananda mga check-up points. So far wala pa sa mga problema na encounter ang grupo. So far wala sir, kay nag-observe naman ang tao sa pulisiya sa gining enhanced community quarantine. Ang mga quarantine pass. So ang quarantine pass, no, ara gid gina-spektuhan gid nato ng pagtanaw, gina-check ang quarantine pass with IDs para masiguro naton nga ila gid na quarantine pass o kung gini-issue sa barangay gid sa ila. Okay, so at least importante mausisa gid mayo. Yes, kay may ara mga kaso nga ginagamit lang sa iban o kung ginapasa-pasa ang mga quarantine pass para nga maglagaw-lagaw. Okay, so at least stricto. By the way, sir, kamusta ang mga libalang pasaway, mga nakabayular sa Executive Order number 26, ang librang ginatawag tang no quarantine pass, kaglakaw lang? Yes, no, mga wala quarantine pass, then kung gabi violation sa curfew, in relation sa Executive Order 26 ni Honorable Mayor Yunadia. So, ang nakadakpa namon, may order naman sa amon amon City Director, kailan sila kaso. That's why namon na prepare na ang tanan nga mga dokumento para pag-file sa kaso regular means sa korte. Pero magluwas sa mga pasaway, ang mga tao, sir, gako-opera naman sa panawagan. Yes, no, subong wala na kita halos madakpan nga mga violators, lalo na kung gabi. Kaya nakita natin nga ang tao, no, nag-cooperar ng gidman sila, no, tungod sa paliwat-liwat natin nga pag-public address sa sining polisiya sa ECQ natin subong. Yes, sir. Sir, thank you again, no? Action Rex, sir, thank you again, pasensya, na-istorbo itong pagkaon mo. Oo, may grizzle lang, good na, sir. Okay lang na iya siya. Basta grizzle. serbisyo publiko, bisan ga lalapta pa ng ginakaon niya da, masabat na iya, way na problema na iya. Yes. Kumusta hon tabi ang aton mga frontliners, ma'am? Mga? Sa Action Radio, mama. Ma'am, kasang kanatis makitan man ang beauty, no? Sa aton nga mga frontliners. Nurses, sa idalom sang Department of Education. Payuhom sila, anay, kaya muning tial sang init da, dapat magkayuhom sila, anay da. Yes, Action Rex, ang isa diri nga from DepEd na nabalang may ang bayo niya daw nurse man, no? Pero pa-cute. Kung lang taon mo sa Facebook, open pa kayo. Pero parehas na kami nga edad. Ano, ma'am? Kamusta ka mo? Okay na. Kaya pa? Kaya pa. Ari pang isa Action Rex, no? Isa kamatahom na linay from DepEd man. Din ka sa inyo mo, sa DepEd? Singkang, high school. Kamusta nga itong sininga bantay, ma'am? Of course, libre nga servisyo ni para sa pumuloy. So far, so good. Cooperative man ang mga drivers. Daligi lang kay na utod si Action Alvin Graba sa kay Jodeline Yano Boti Galo. Hambalya patapusa danay kaon si Sir. Ayo. Sabat na to si Sir mo. Si sino pagidning? Si Anatila Lorente. Kung tani patapuson mo kaon antes mo interviewon. Ay na, no? Si Sir ya ini time lang na iya.
Do mga kuan maning nga mga klase ka mga tao niyo. Action Alvin? Yes, sakto na Action Rex. Kabalo ka, very cooperative ba ng ating mga kaupulisan. Bisan di na sila ya, kung gaano na sila, kung mga public service ni, yes. Huwag na sila choice. Oo. Kaga antes sina, may clearance na sa ila. Nugay, Yes. sali ka mo kogtas. Gani man. Alay mo nung kamudas banga, blang, kag magpalumot para may kwaon ka mo nga lumot pagbutwa niyo. Nakamuta Ning ka budlay sila ning nga mga tao ning ga obra lang ning reporter tagagang pulis ang iban pa naton nga kwento matudlo pa may kadto mo to. Kamo to abe? Oo. Kay mabuli si Action Alvin graba di sa Action Radio no budlay ning mga tao bla ni pag ginapaintsindi mo na gid damo ri kubikos mati lang kamo da bla. Naglantaw lang kamo da. Oo, ang ibang lantaw lang reklamo pa. Ha? Ang ibang malantaw reklamo pa. Gani galantaw na gid lang mati lang kamo bala. Kay pulis ni sila mo, di ba Action Nelmar? Action Elre? Pulis ni sila mo. Yes. Anytime ya makol mo ni sila. Huwag ni sila gopsina Malang ka mo daya, kaya lang ka mo sinyo balayda. Action Alvin? Yes, correct in Action Rex. Ang ilaya, pahimuyong. Why sila kapatial sa init? Sila man di mapatial sa init. Agun mabatyagan nila. Matyagan ko sila do, puro sila mayo di magkomentar. Di ka mo di bla? May ara gani, masala ka lang spelling, mahambal yung spelling, sala pa. Mga bullshit ng mga kuaning. Action Rex, subong sini, tabok kitabi. Kay kanami man sang sistema man dito, Action Rex, sa area naman, sang Talisay ni mismo, sang border. Kunti, ari kaya sa Bacolod, Talisay border. Sa idalom ni Police Captain Richard Pajarito. Subong sini pagkanto kita sa aton salakyan. Bisitahon taman Action Rex. Ang aton sining sa area naman sang Talisay, no? Sa area naman sang Talisay nga border mismo. Kay damo man dito Action Rex nga naga-bisita man sa area, nagapadulong sa area, no? So action na ni rekta data to sa may Talisay. Agad dito makita naman sa aton sining nga mga kauturan. Talisay area gali Action Alvin inang boundary sang Bacolod kag Talisay. Yes sir. More or less ang distansya from here pagkanto dito is more mga 400 meters. Alapit na lang gali da? Lapit lang Action Rex. Dragali na sa may Daisumico, Blanga Central, Singono, dampe? Before? Atubang sang DPWH. Okay. Dragali sila sa may Taytay, dampe? Yes, sir. Saktuhan gid, no? Sa may Taytay, dampe, subong gani sa aton sini, kay kitao na diri. I think mga 30 seconds, no? Sa kung ato ni salakyan, more or less mga 30 seconds lawig na ganing isa ka ang isa ka minuto kay ari na gani kita diryo. Kitaon naman Action Rex ang mga kapulisan, ang mga volunteers. Galing nagapasulod kang nagapagwa no sa Bacolod no? Yes, Action Rex jutay lang gid ang nagapagwa sa nahot Bacolod. Lang ning makita ta diri sa Daway gid gani Oo, ari man gani diri Action Rex no. Ang disinfection, discontamination activity, we fight as one. Subong naglabay kita di Action Rex. Ikaduha na disinfect na ang aton sining tarak-tarak, no? Kadua pahigad kadto naman kita sa mga kapulisan naman mismo, no? Sang sang Talisay City PNP agad to kamustahon taman ang ila sining pagbantay. May discontamination chamber man sila diri Action Rex. Okay, kay pagsulod mo gali, may ara man Action Alvin, no? Yes, Action Rex. May kwan man di. May mga drum, may tangke. Kaamo ni maagi ka sa disinfection nga tent. Kag diri disinfect ang salakyan. Ang makita mo man Action Rex ang dalan diri ang dalan mismo basa. Is malapakan ini isang mga guma sang salakyan. Part ini sang disinfection. And subong sinig, may ara man diri Action Rex kung halin ikaw sa siyudad sang Talisay, kung rather halin ka, abi, sa siyudad sang Bacolod, pagkatos Talisay, malabay ka man diri Action Rex, kay may ara sining lapat kidyang lapakan man sang
mga sang imong tiil o sang imong sining nga sapatos, ari man diri ang mga kapulisan mismo sa idalom sang Talisay City Police Station. Ang grupo si Sir, no? Si Sir Colado. Sir, kamusta? Kamusta subong Sir ang sitwasyon sa imong sining area, Sir? So far diri sa area sa boundary ng Bacolod, Talisay, okay lang ang flow ng traffic down nag-utay gid man. So far manageable lang, Sir. It seems, Sir, nga medyo ang system o systematic kaya ang pagpasulod sa inyo sining nga lugar, Sir? Yes, Sir. Kasi diri sa kung gina-emphasize gid sang amon nga mayor diri sa Talisay nga ang status siya sa Talisay is not lockdown. So wala nag-lockdown ang Talisay, pero amon gina-check ang mga tao, ilabi na gid ang halin sa red zone sang Bacolod, so may mga measures man kami nga ginahimo. Ang nga man ang pinaka-importante tanan sa safety measures ni tanan. No, may ara kita yang disinfection di agag discontamination tent, no? Mangkot ba kay Sir Colado kung may kabudlaya, may mga problema silang na-encounter since nga gin-plaster nila da? Sir, may problema ka mo nga na-encounter since nga gin-plaster ang ining check-up point? So far, wala magiging siyang problema. Madala man lang sa communication between sa atong commuters at sa pulis. Maintindihan man nila. So far, mga kuwan man, Sir, cooperative man atong mga pumuluyo. Ano ang mga requirements kung magsulod diri? Anong dapat tanon? Kinanglan, Sir, may ara silang ECQ pass, no? Kag ang sa for now, ang aton nga mga cargo trucks ginatag na ina nga responsibilidad sa Highway Patrol Group. So ginapalabay na lang namon diri sa amon nga area. On the part, Sir, sa mga frontliners kada iban pa bisan sa amon as media, ano mga requirement? Sa nang panamon sang ID? Yes, Sir, ginapangitaan nato ina. Subuman sa inyo, Sir, kasi kabalo man kami nga dumasiling ka man gani ang media mismo, the frontliner man mo. Gani. Sir, salam. First name ta, Sir Colado, Sir. Anong pangalan ta, Sir? Police Captain Julius Colado. Bali, deputy na sa Sang Talisay, subong na? Siya ang deputy sa Talisay? Yes, Sir, Deputy Chief of Police ang Talisay City. Wow, regards lang da siya. Sir, regards sa imo si Action Rex Cantong, bigo mo? Yes, amigo ta gid sila kadamo sa amigo ta dira gid sa Action Radio. Sige. Sakto din man, no? Kay amigo niya si amiga niya si Action Eden. Action Arts, Action Brian. Amo nang kapanawag kay Captain Colado, no? Sa gali alin to sa manapla mo. Na sa gali ginasign. No? Nakalin, Sir. Yes, Sir. Si Sir Colado, no? So man nga sitwasyon diri, ang mga kapulisan sang siyudad sang Talisay nag-deliver naman, no? Sang ila sining para sa tamak development, para sa 10-7, and at the same time ang mga kapulisan equipment Action Rex may protective gear sa pagkuha man sang thermal scanner ang ibang diri amuning mga chief of police adtong waygid problema. Oo, si Captain Colado. Amuning ang chief of police nga waygid problema. Tapos papalapitan. Gani. Captain siya, no? Julius Colado? Yes, Sir. Captain. Pero promote na niya as major, no? Kay subong niya. Siling ko ganin sa iya. Sir, kung magsulod ko din, kung may upod ko, way kaso, Basta sprayhan ka lang. Oo, spray. Ang i-spray bla sa imo yan daw. Inang pagbutwa mo bla do, hindi ka kitaon ba yan? Gani man. Tinata mo sa kyan taga pasulod na Talisay sila? Pasulod sang Talisay. Talisay nga way, no? Halin sila sa siyudad sang Bacolod, pakadto sa siyudad sang Talisay. Kung mo kung taga Bacolod ka, pwede ka man daya kaaging kung may kalantuan ka. Basta may importante, may mga papilis ka, may mga ECQ ka muna. Yes, tapos sir. magi ka. Kung taga Bacolod ka, importante may ECQ ka. And amo lang na ang isa sa mga requirements nila. Kag kung anong kinanglanon, kag anong requirements. And ang nakitanta diri Action Rex, kapamangkot man ang mga kapulisan kag ginapangita
ang card, no? Or rather, ang home quarantine card. Importante nga isa lang ang entitled sina. Yes, sir. Importante, isa lang. Wala ka upod. Kung may upod ka, ilain na. Yes, sir. Oo. Sakto na Action Rex, no? Mag-wave sa aton ang iban nga monitor gali sa aton to. Ang salakyan. Thank you, sila da. Halong lang sa pagbiyahe, mga sirs, ma'am. Halong din sa pagbiyahe, Nag-wave pa siya. Siling niya, action. Nag-ingit pa siya, action. Action Alvin to, sir, But anyway, Action Rex, so mali ang pinaka mga sitwasyon diri sa siyudad sang Talisay. Salot ko na lang ni Action Rex. Iyasang Coast Guard nin, ano ni? Yes, Action Rex, no? Yes, ang Philippine Coast Guard naman, Action Rex. Gin pasalamatan kag gin abi-abi ni police, or rather ni Philippine Coast Guard Commander na si Johnson Benjamin ang maayong nga lihok mismo, no? Sang 1303rd Philippine Coast Guard Auxiliary. Ano ni? 303rd? 1303rd. 1303. Okay. 1303rd PCJ Squadron. Philippine Coast Guard Auxiliary Squadron. Nga ginpangunahan mismo ni Captain Tony Hinovea. I think daw kapilye sila ni Action Marlon, no? Ini matapos na nag-turnover Action Rex sa mga relief goods kay na sang aga sa command center mismo, no, sang Philippine Coast Guard Negros, sa diinsunod diri kay Commander Benjamin Dakukit. Dali lang kay check ta balikanta si Action Alvin Graba sa nautod nga report gikan sa Philippine Coast Guard kay karon nga gang Philippine Coast Guard Auxiliary Squadron ang nag-turnover sa mga relief packs, no, sa Philippine Coast Guard Negros para ni sa mga mangingisda ta. Balikan ta si Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, ginabi-abi sa Benjamin ang ining lihok sa mga auxiliary sa mga katapos ng Philippine Coast Guard Auxiliary sa diin Rex. Diri kay Captain or Commander Benjamin dako ang mabulig sang gindonar sang Coast Guard Auxiliaries para sa mga mangingisda. Sa diin makon mo na iyang 13 tanan kasako sang bugas, ang may mga bulong, may kit pa bala Action Rex ining quarantine, rather ining hygienic kit, no? Kagasubong man mga tinapay nga initanan Action Rex upod na diri mga tinapa o sardinas kag iban pa nga dilatas nga igapanagtag sa mga labing kubos, especially the poorest of the poor na mga mangingisda, hindi lang sa siyudad sa Bacolod kundi sa iban na mga lugar sa probinsya. And ini Action Rex diri kay Hinovea nga sila mismo ang chip in bala Action Rex, chip in agad ya mabuligan ang mga nagakinahanglan, especially samtang ginaatubang ta ang ining krisis sa COVID-19. Ang tingog ni Benjamin diri Action Rex ari man sa aton diri galing kay tiginausar ta sa aton sa Facebook Live. Okay lang. Yes sir. So maning sitwasyon diri sa area sang Talisay with Action Nani Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan dra sa Talisay area kag boundaries ang Talisay kag Bacolod. Ang Police Station 3 kag Talisay CDP-NP na pakigangutan wala gid lamang madugay ni Action Alvin Graba kaging kamustang senaryo since kagabi tubtob sining mga inoras, no? Kabayon tanga tayo yon lang niya. May isikyo kag wala dapat talunsay lang ini, no? Kabudlay kung kaisa kung hindi kita magpati sa direktiba sa aton sining kasuguan kay kita man sa gyapon ng malaskaran. Dapat kung ano ang ginapatuman, tumanon ta. Action no Radyo Philippine Standard Time, last 12:05 ng aton oras matapos ang balita ni Action Alvin Graba sa iluhan tang balita ni Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office.
trabahante sa tubuhanon ginbuno sang kaingod sa banwa sang La Castellana patay. Yari ang kauna sa report ni Action Brian Morden. Action Brian. Patay gini. Siya ang signal. Ada lagi Action Rex okay na. So ining napatay Action Rex o kun ining insidente nagluntad ini kagabi dira sa area sang Purok Rosas. Dira sa Sitio Anunang, Barangay Mansalanao, Banwasang La Castellana, mga alas 7 ini. Ang biktima diri nga napatay ginkilala sa kay Ricky Lumuntad, 25 anyos. Kagang ginatudlo diri nga suspitsado ginkilala naman kay Jimmy Sincero, 30 anyos, tara nagapuyo man sa among lugar. Sunod kay Police Captain Romulo Tipilango Jr., hepe sang La Castellana PNP. Ining duha Action Rex upod man lang nga nagatagay-tagay kag medyo nakainom-inom na ang ining biktima ini agod nga mangihi lang pero likom saya sining ihibalo ginsunod siya sang suspitsado kag ginbuno sa madulom nga porsyon sang nasambit iya nga lugar nga sa diin amo gid ang gintunaan sa iya sining kamatayon. Base sa investigasyon sang kapulisan sa pagpanguna ni Hipilango, ining suspect kag ang biktima may ara na blasang daan nga away-away Action Rex. Kag siguro ti kagabi na simprahan gid ang iya sining daytom nga buko ginhimo ining nasambit nga. So ining kon karon suspect badayon pa ginapangita sang kapulisan pero ginapreparar naman sang kapulisan ang kaso para sa iya kay ang pamilya desidido man magpasaka Action Rex. Mga sarili tayo sa gabi, no? Uptanay mo sila inom, no? Pero may mga old graduates na sila, no? Pagpangihin isang biktima at sunod isang suspect without any provocation, yung bunuin na siya sa tapos lawas niya. Okay. Ining ginawayan nila, sir, ano ni sir ang daan nga timatima nila? Ay, actually, dugay na ko no? Actually, before prior sa incident, dugay nga, pupad ni sila palay, no? So, nagsailo naman ni ganing akong na suspect, kaya ito hindi man sila magsawanay. So, amo ko naman nakita na po, no? Kung ano dito na kasang sintima sinilula. Pero, sang before sa incident, uptanay ni sila buhay. Actually, sa muna palayag ni Hipilango, angot sin nga sisa pa na karon Rex sang kapulisan upod sang pamilya. Balita gikan sa Nukpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na seksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:08 ng aton oras. Salamat gid Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kadtuan tang balita sa Bacolod City Government Center. Upod kay Action Dale Salazar, Vice Mayor Elcid Familiaran, may panawagan sa mga pumuluyo karon nga Semana Santa. Kag daw may natala ng media briefing at 2:30 sining hapon dra sa Bacolod City Government Center. Yari ang kauna sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex nag-sentro sa mga precautionary measures batok sa COVID-19. Ang nangin mensahe ni Bacolod Vice Mayor Cid Familiaran karon nga Holy Week or Semana Santa. Action Rex interview naton sa Bisel Cald sa Bacolod nga nagapungkuman bilang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. Ang iya diri nga mensahe ting sulit nga panawagan sa otoridad, gobyerno nasyonal o kung lokal man nga magstay at home kung mag-usara sang face mask. Action Rex no siya simple lamang hangining nga mga panawagan kag pangabay sa otoridad kag opisyales sang syudad sa publiko karon nga Semana Santa nga magpabilin sila tagsa
sa ka mga panimalay samtang suksoka ang mga face mask, surgical man o kon washable nga face mask action rex. Sunod sa Bisao Alcalde, makabalik kita tanan sa normal nga pangabuhi sa tion nga magsunod ang mga residente sa mga patakaran nga ginapatuman sang LGU action rex. Subong nga Semana Santa suno kay familyaran kabay pa nga ang publiko ang makapabalandong kag makapanumdoma sang ila sining contribution sa syudad sa pagpakig-away kontra COVID-19. Naglakip man rin sa pangamuyo ni familyaran nga bugayan sang mahal nga makaako ang syudad sa Bacolod sa sini nga mga tinion. Subong nga daw action rex nagpatigayon ng SP sa katapusan nilang sesyon subong nga semana antes mag-break para man sa Holy Week nga supposedly boss nga daw ini patigayon pero bangod Holy Wednesday na boss in conduct nila subong adlaw subong aga Tuesday dito sa may session hall sang Bacolod Government Center. Magabalik sa normal ang regular nga session sang SP sa masunod nga semana. Way niya bali kuan gini natubangay sila or by komunikasyon lang? Dito gid sa may NGC Action Rex sa may session hall. Wala lang di lang makasulod ang mga media kay nag-live man sila sa Facebook Action Rex sa Sangguniang Panglungsod of Bacolod City. Ang ginalimit man ang mga staff ng kada konsehal nga magsulod sa social hall bilang tikang kag pangaman kontra COVID-19. Ari ang mensahe ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran. Well, and again, ang ginaayo isang ni Mayor sa aton, ginaayo namon, simple lang gid, stay at home, usar mas. Amo lang gina, stay at home kag usar mas. Kapos nang gid nga himuon. Nga kon tanan ta mag-cooperate, makabalik ta sa normal ta nga pagpangabuhi. Sa aton pagpamalandong sa Semana Santa, dra pamalandongan ta gina sa Malawi. Unan no bala ang akon nga i-contribute sa akon kaingod, sa akon syudad. O due time man nga contribution, way man ta nagapangayo sa inyo sang dako. Mo lang gid na cooperate and stay at home, wear mask. Amo lang gid na ka simple nga mensahe action del. Sabay nga bugayan ta sang Ginoo. Samtang takna alas 2:30 karon sa hapon, si Mayor Bing may rasang patigayon ng Action Rex nga video conference sa mga miyembro sang City Hall press corps video conference hindi na kinahanglan magpadulong dito sa may Bacolod Government Center kundi mag-usar gid lamang sa isa ka application amo siyang ginatawag nga Zoom app para pamangkot ang makatapos ng media ang sining update sang COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod. Update balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuantang balita ni Action Artay Hupon sa Special Assignments. Pagpagaling sa mga ginpamakal nga humay prioridad sang NFA, Negros biding ginpatigayon na suno sa manager. Yari ang countdown sa report ni Action Artay Hupon. Action Art. Patigayon na Sorex ang binding ang NFA Negros Occidental sa sinuman nga mga nagapanag-iya sang arosera nga willing nga mag-entra sini agud sa paggagaling sang ginapamakal nga humay sang NFA gikan niya sa magunguma sa 3 ka mga warehouse stations diri sa Negros Occidental that includes San Carlos, Ilog, dira sa Dangkalan kag diri man nga stocks nila sa area sang Bacolod. Now, actually, subong ang nabilid kayong kamangkalan na sige man itong pagpagaling na. Ang stock subong is 10,000 diri sa area sa Bacolod while may mga 4,000 dito sa area sa San Carlos nga muna subong ang subject para sa milling. Now, sunod diri sa kay NFA Manager Josephine Vinos Castillo. Ang ini nga tinutuyo agad nga pamakapondo sa mapwestag nga daan ng NFA in case nga kinanglanon ang dugang nga supply, particular na sa mga LGU, kag kon may aras ang patigayonon nga extension sang ginatawag nga enhanced community quarantine. Ang delivery naman sa stocks nga kundi may aras ang ginpangayo siya una nga 100,000 sacks or bags
gikan sa FA Regional Office. Ang problema, Action Rex, kay kundi 60,000 palang na-deliver niya, sumong naghinay o nagninit ang pagpalusod sini based man sa recommendation sa Regional Office kay Gulpiada man nagdamo ang order kag request sa mga LGU dito sa Panay area. Amo ang rason kung nga ngati gina-providean man sila dito sa ila sila nga pangkinahanglanon, pero nagapati siya nga kung until the end of the month and the next few months pwede pa magka-supply ini ang asang bugas ang NFA diri sa region, especially Bacolod and Negros area. Yari nga parayag sa NFA manager. Problema subong palag, sir, ang inventory nga naari sa aton. So, nagabiding kami subong para email ina siya. So, among na amon subong ginakuan kung paano namon mapatigayon nga ma-fast track namon ang mailing, especially ang problema gani sir ang tao bala kay naka-community quarantine gani. So, hado sa mga private mailers, why man sila sa mga tao nga gaobra. Amo lang subong sa gina-resolve pa namon kung paano namon obrahon. Pero ang NFA rice mill ya, sige-sige kami subong sang milling. Kaso lang, ang ano pala sir, ang volume to, hindi pa naman kit makakuan. Ari mo kami di sa regional office, ginamitingan na naman ko na naman mga strategy. May gani sir, kaya nauna-una kita sa Bacolod no, nakapatransfer pa kami more than 60,000 bags. So, mong ginsusukan kay every provinces, nagkinuha na sila ang Capiz, ang Tiki, Aklan, and Iloilo mismo. So may mga demands naman sa mga LGUs nila. Nauna lang kita dira, nakaluyan nauna kita dira sa Bacolod. So subong, medyo slow down ang pagta-transfer sa atin dira sa Bacolod. It's because nga may mga needs man diri ang Iloilo province. So hopefully sir parayag ni Ma'am Josephine Vinos Castillo. So natuntay niya kung labara madugangan man sa supply, gikan niya sa regional office ay requested dito nga location nga 100,000 bags kung sa ano ini fully nga ma-deliver diri sa NFA Negros. Pero bastante pamanta sa supply? May harap pa man kuno kay tiyang balita sila nagigan gani iban nga mga region naga-request pa sa Iloilo nga kuan mo nga region. Pero ti kabalo ka. Diri sa aton niya nakabulig na rin sila sa mga LGUs? Amo to nabla ni Gov 31 million nga purchase sa ila pesos. Sa NFA ito ginkuha ang stock. Ngayon sa Bacolod, amo man tong gin-supply na nila nagigad nga daw 10,000 sacks man blower bags nga nakuha sa city government of Bacolod, Action Rights. So, ang 60,000 ti mo tamaran may mga nabilin pa subong kag siringa ti may ang delivery galing amo da medyo daw naghinay. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Thank you, Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Special Assignments. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pag-relax sanay mga kaaksyon, daligid lang ha. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sa Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dara sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sa Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon. Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload ko anay makadaliha sa mga nagpadala sang ila sining mensahe via Facebook Live. May lang pagpamati sa kay Manny Loquias. Mayong pag-monitor gid Sir Manny. Thank you so much gid. Kay di na pwede, stay at home, wala na kaunon.
2 ka kilo lang sa 2 weeks. Puwasa man Action Rex ba? Good noon, di na. Pwede. No? Ang 2 kilos mo, prambusan mo man 2 ka kilo, maapat na ka kilo. Mayara pa man guro si Conbats. Anali Bautista, may lang pag-monitor, no? Ay kita ni mahimo ni sang problema tagid subong. Anali Bautista kay Inting Biboso, may lang pag-monitor Inting dira sa Silin Homes, no? Sa kay Diana Perez, may lang pag-monitor live sila subong. Kag kay Rinaldo Padiroso, kay paring Binji Pelisario sa Manila ho. Ayo salong manda parikoya, paring Binji Pelisario. Kay Joylyn Siason Maalat Selvi, keep safe everyone. And Junel Haliorina, no? Kay Junel Haliorina, Tisoy si Action Alvin Graba ba? Thank you, Gida. Kung lang mo pasalamat sa kay Action Alvin, kay nag-out na siya kay ina mo. Kay Merls Labrador, may lang pag-monitor sa Barangay Granada. Merls Labrador, kay Jilin Siason, okay na basa tanan sa Barangay 2, Himamaylan City, Pamilya Siason, Maalat kag Selvi. Halin sa kay Jilin Siason, Maalat, Selvia. Kay Gina Daday Figueroa, may lang pag-monitor Gina Daday Figueroa. Kay Style Antonio Kadayday, may lang pag-monitor. Kay Anday Francisco alias Ikot, kay Boy, kay Nong Jerry Tumay, aris laga monitor sa Purok Pentivilla, sa Alihis Damo Dislaga Pamati. Thank you so much, Style Antonio Kadayday. Basilio Dominado RTPC III, kay Basilio RTPC III. No? Thank you so much, sir. Kay Saturn Mars, sakto gid Action Rex. Saturn Mars, no? And Jose Alan Brasa, may lang pag-monitor. Paring Roel Lanawan si Roma ho, dira sa Libertad ka, subong pare ko na ka sa Villamonte area, no? Paring Roel Lanawan si Roma, kag sa kay Commander-in-Chief ya dira, no? Kay Lourdes Blazer, may lang pag-monitor, Lourdes. Kay Greyhawk Bacolod, may lang pag-monitor Greyhawk. Sa kay Genesis Gerafil, tani wala lang extension, maski wala na amelioration, basta makagwa na maski isa pa ka miyembro sang pamilya. Kapoy isa lang ikaw ginsugo, hihihi. Amo gani man. Genesis Gerafil, thank you so much, Jen. Kay John Mark Seryoso Laksinto, may lang pag-monitor sa Barangay Payao, Isabela, Binalbagan. John Mark Seryoso Laksinto. Si Toto Jalis Castillo, Jali Castillo, dira sa Toyota Negros. Wilfredo Pabon Zamora, may lang pag-monitor, sir. Wilfredo Pabon Zamora. Kay Ophelia Galiro Arce, may lang pag-monitor, check attendance lang mi sa Isabela. With Jovelyn, Shelian, Jano, Isabel, Diana, kag Elia. Salamat, Gid Ophelia Galiro Arce. Sa kay Amado Ladua Jr., may lang pag-monitor. Sa kay Amado Ladua Jr., kay Rex Alimania. Sige, kay pare, ferta tong problema sa Basiwa, Draho, sa Barangay Granada. Ayos, salamat, Gid. Kag kay retired Master Sergeant Jimmy Sigio, may lang pag-monitor dira sa Office of Justice Verdict Security Services. Tamiyaw lang si Mamalo kag mga security guards dira. Halin sa kay Greyhawk Bacolod, Judith Calves Pampusa, may lang pag-monitor. Kay Mark Palco Tilo, may lang pag-monitor, no? Pa-confirm bi kung may positive. Way pa. Way marka. Way na dra nga area. Kay kabudlay kung kaysa, no? Budlay kung kaysang mga istorya bla. Waya. Merilo Catinoy, no? May lang pag-monitor. Jocelyn Kalamaan, kay Ramsky, may lang pag-monitor.
Dira kay Tiyoy Nilson sa iya pamilya, madamo gid nga salamat sa 5 kilos nga bugas nga ginhatag mo sa pumuluyo sa Hermelinda. Good job, sir. Lord na ang bahala sa inyo. Thank you so much. Ramsky, no? Kay Ivami Iskanyan Abraham Ambahan, may lang nga pag-monitor. Ivami Iskanyan Ambahan, dara sa Antipolo, Pontevedra. Thank you so much, kid. And Rinan Aloro Rico, may lang nga pag-monitor kag happy paniyaga. Sudan tautan kay wala na gid Rinan isang barangay Saganga. Ayos Thank you so much Rinan Rico, no? Kay Gian Resisio, may lang pag-monitor Gian, kay Bia Jonathan, and sa iban pa naton nga mga tagpalamati, sa kay Jovelyn Pilado Mampil. Mayutan ni Action Rex kung wala na extension kay makabulo ang nagid, wala na kami kalanon. Namugani man, kabay pa. Mabalaan talang na kung ano, kabay pa nga wala na extension, no? Amo man ang ginapangamuyo sang tanan, Mayo nga po, Action Rex, watching here in City Heights, Taculing, kay Arlene Magbanwa. May lang ang pag-monitor, Arlene. Kay Nelda Siguanse, Mary Grace Eugenio Fermin, kay Little Sibua, dara sa mga paryente ako, no? May lang nga pag-monitor sa Barangay Kaliban, Morsya, Little Sibua na nagpanamyaw, no? Kag Julian Lorido Magbanwa, halong Action Rex, good PM, tamyaw ko lang pamilya Lorido kag Magbanwa. Thank you so much, Julian Lorido Magbanwa. Kay Danisa Junila, may lang nga pag-monitor sa Barangay Atipuluhan. Albert Robles, may lang nga pag-monitor pamilya Sihas dira, tamyaw lang ni Toto Albert Robles. Mario Buenaflor, kamusta lang da sa palangga kong asawa, okay man di kundi sa Manila, stranded lang ko, halong kamo sa mga anak ta. Mario Buenaflor, no? May lang pag-monitor. Okay? Sakay yun na to. Albert Robles, Barangay San Fernando, Talisay. Sir, lapit matapos ang 2 ka semana, wala gid kami katilaw sang panghatag ng gobyerno nga relief goods. Ay ho, gid. No comment lang ko dato to Albert, Kay budlay pa kung damo pa mahasangtan siniblaw, do ka budlay gid to da. Jumari Caniban, Action Rex, mayong udto, ngayon lang kami tanibulig dira sa LGU sang Negros or Syudad sa Bacolod nga papulion kami diri sa Cebu. Ati, way tamay mo sina, no? Tuman ang problema na sa prangkang istorya, no? Hindi lang amo ng problema, kundi kadamo sang problema sa lokal, no? Mga kalanon sang tao din, number 1 gid. Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:28 ng aton oras. May lang pag-monitor dira sa East Home sa Barangay Estefanía. Ga-monitor sa sila subong sa aton sining pagpangalagad sa birthday girl nga si Joji Bailoses. Happy birthday kay ari pagid sila ni Melody, Rochelle, Ma'am Rosalie, Randy, Negro, Dondon, Mampay, kag Sir Batoy, Pipoy, Joya, kag ang baby Tricia Nicole. Okay, si baby Tricia Nicole dari sa East Homes 3. Kag ang mga boys dira sa East Aqua East sa Tubigan, no? May lang pag-monitor. Teka, mustang tubig kada, okay lang? Ate, okay lang kuno sa Aqua East sa Tubigan. Kay GV Bailoses, may lang pag-monitor. Kag salamat gid sa inyo sa nga pagpamati. Ayos, sige. Kay Rafi Librandra sa Kabangkalano, may lang pag-monitor. Ayos, kag sa tanan-tanan. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon. Standby. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga
resulta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, This time check is brought to you by ISO certified world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:40 ng aton oras. May nga pag-monitor kay Arlene Magbanwa siling niya COVID-19 mabatuan kon magpahimunong kita tanan sa panimalay maghamtang isikyo hindi na masugpuan. Ay puerti no. Pangabuhi balik sa normal. Ayos. Thank you so much Arlene Magbanwa. Kay Jerry De Castro, watching live kami diri ni Mrs. Action Rex sa Minlot 4 Talisay. Good PM halong gid. Salamat gid kag halong kamo dira tanan man, no? Madam Elizabeth Malaka Gamala, greet siya lang happy birthday kay Jumela Barbon sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Happy birthday kay Roman Infante. This is the first time to listen Action Radio. I'm so excited. For 20 years here in Canada, mabatian ko news sa Bacolod. Kindly greet family Infante.
Thank you so much, Sir Roman Infante. Kag sa pamilya Infante, nga nag-monitor. Hari Magsiko, may lang pag-monitor. Tamiyaw ko lang si Analo kag kay Miles, watching live from La Castillana. Ayos. Sa kay Kent Bulaka Juanisa, may lang pag-monitor. Action Rexa. Tani hindi lang mag-extend kay magutuman gid kita sini kay wala gid pagkaon. Action Rex mugani man kabay pa pangamuyoon talang kay wala man sang imposible kung nagapangamuyo kita tanan Rinan Aloro Rico may lang pag-monitor tani hindi na ma-extend hidlaw na kami magbasket. Rinan Rico sang Hacienda Kabakungan Barangay Sagang La Castillana. Mayong udto alin sa kay Josefina Locsin Hinirato dara sa Migaya sa Sumag sila ni Feresa Neresa Lesa kag Madam Migi kag kay Sir Chief halong sa tanan. Ayos kay Nonoy Tahones kay Rochelle Mordin Biligerio Biligorio may lang pag-monitor no Rochelle Morden Biligorio. Good PM lang. Kay Josephine Celeste Taiko sa LGO La Carlota watching live. Thank you so much Josephine Celeste Taiko. Ayos kay Masicilia Sinporoso sa Bago City. Lourdes Blazer may lang pag-monitor. Ayos. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbandwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa paliyag sang BCPO Director. Ginkalipay ang resulta nga wala sang kapulisan sa syudad nga may patimaan sang COVID-19. Amo lang ning lubos tang ginapasalamatan. So sige, tuloy ang serbisyo. We have Aksyon Eric Magbandwa sa BCPO. Aksyon Eric. Alright, Aksyon Eric sa tuloy ang ating ligaya ngayong hapon sa imong number 1 na program. Ang BBB sa Ugto. Dapat gid. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ligaya. Bisan may problema na kag makayuhom lang tao kinatas na. Oh, no? yes. Right. Teway kita da yuhom? Ayo di purma. Hindi mo. Abi pag yuhom ka mo blanay sa mga listeners na mo. Yuhom ka mo blanay. Kamu ka piait kag progait nga. Progait ka mo nga. Kainit mga dara kamu ka progait kag piait. May katapusan gid ni. May katapusan gini ang tanan. Amo na gani nga we need cooperation eh. Hindi ta pagisalig ang bulugasan ta sa gobyerno ta kung isalig ta na mabuluang ta. Laban kita Action Rex eh. Dapat mansig ta. Pangitaay kita. Correct may mga quarantine pass man ta. Total may mga quarantine pass man kita. Oo, pangita na bala idea, bala. Pangita idea, hindi lang magpangamkam sa hindi amuda kay kabudla. Idea kay mayara gid na mapakwansi mo mapatunda. Oo, gabuhi gani ang sapa, tawo pa. Kay kung ipadala-dala taning bota sa gobyerno, kita gyapon masofrer de. Halalan ta ka sali sa gobyerno, matumba ta, way pilas. Laban eh, hamako mo yung barangay 13 to 890 lang ang pasado sa amelioration. Amo na City Sintos, Jis gidang way. Sus, ang ila? Nubinta lang to yung kapasar mo. Ang nakapasar? Diba si kung ang tagaan, hindi pigado? Gin-raffles so nila. Ay raffle. Hindi masarangan mo, pila man lang ang budget sang barangay. Oh, okay. Kag, mo nang kabudlay gigatama. Sa 800, ako 700, 80 lang. 80 lang? Ano binta? Way gani katunga, no? Gani. Mo na nga sitwasyon man. Sado ka progiot gid. Piait gito ang wala maprobahan eh. Ang panuko yan na probahan now. Ati ari pa kay kami sa tagtaganay sang kuan. Sang ayuda pa lang na sa barangay. Wala po sa ayuda rin na nagabot ng amon nga sack form. Ari na. Survey form pa lang na. Survey form. Hindi, sack form na gidya. Nagabot po sa amon. Ari na, ginamat-amat na namon parapta sa mga purok Action Rex. Pila? Way pa ka ginakual pa namon, ang katuan siniyang
pigado kay Jackson Rex. Oo, Hindi dapat ba kasarang? Oo. Kay kung halos pa lang ti dire pangalan sa akon purok sa leche kada ni 450 ni mo. Ti kung taga-amo ni tanan ti wa nang ibang ka purok Ti pila nga daan ng sa inyo tanan? Ti sa amon dito sobra 2,000 din amon ka sakpo mo. Oo, ti amak mo libuton mo bilog nga barangay. Bilog nga barangay 25 ka purok. Ti ama ko muna no. Kinanglan i-identify mo gini ang dapat tagaan Action Rex. Importante da kung sinong pinaka wala na gid mo nang matagan. Taga mo ginayang ma-priority kay ang iban ga palapit-lapit sa luwag mo. Sa barangay Panukoy, hindi Action Rex siya palapit-lapit sa luwag ya. Kontra partido ka man kag hindi partido, basta importanteng partida insakto. Insakto kag makagtogid sa husto. Na, correct gid. Hindi man bala mahulaan ang iba Action Rex sao. Tiway kita da. Ara padala ko lang da. Hindi amo. Kuha lang i-approve na to Ano? Approve na to. Ang ano? Ang Holy Week. Approve na to ya. Gani. Mahal nga pag-monitor da. Oo. Kay Kapitan Chad, kay Kagawad Jofred. Sila ka karamaal man to subong? Ay, sus, nagtagoray kami gabi ni Kagawad Jofred. Oo. Tapos sa barangay do, alas 10, tawag ko to siya. Ato po siya sa barangay Makin mo na daw. Halos naman nga barangay official sa mugin ang problema subong. Sino niya, mabuyayawang kita ni Action Rex. Tinig ko, Action Rex, ito ba tanimi mo Kagawad, kaya ato ni Ubra mo. Inyo na ubra nga daan sa barangay. Ang tanang nga pagkamalaot kag pasipala. Inyo sa loon pagit. Dalaan nyo. Ayo di purma. Dalaan nyo sa... Hindi naman ni tanan ma-please Action Rex mo. Hindi kaya gidi. kung pagustuhan to, tanan lang tani bla, pili awa. Dapat kung tanan na lang tani, wala pili bla, galing ti hindi gid pwede. Hindi gid pwede. Kung tanan ka mo, hindi gid makomodate Action Rex. Ang gobyerno tambot nag-extend pa tungod sa Luzon pagido. Ina problema. Ato pa di madala no, kabay pa hindi na madala di no. Kabay lang. Sa Bacolod kag Negros. Kabay lang. Sa Martes pa man ta ma-end mo. Oo, sa Martes naman depende na sa evaluation guro ano. Martes Santo subong, Miyerkules Santo buwas. Pagka Webes, Biyernes, Sabado, Domingo, kita ay tiambot ko na nung plastada sina, no? Next week, basta kabay pa nga wala lang Why na extension Yes, pangamuyuan ta lang ni, no? Hindi na magdugay lang ang mas pigado na kagway na gid magkaro biyay-biyahe man kag bisan paano makakita man bisan kinilo-kilo lang ho. Gani man Action Rex among gani sila namong bisan tani tricycle makabiyahe kadali na bla. Na makabugas-bugas na bla tapos untat na yun, no? Gani may orasan lang no. Oo, okay mga tricycle driver sa aga hasta lang las 9. Oo. Tapos pagkahapon las 4 naman hasta las 7. Yes, oo. Tamo na bla. Ti kaluoy di mga tricycle driver, ti ka mga tricycle driver, ta kay di man sila depensa sa pangabuhi nila ti. Ang di pasahero pangadaan. Isa pa na, di pasahero nga salakyan ti sumo nga nagid gabiyahe. Yung taxi pa. Kung diri ka lang nagasandig sa imo sinima tag-adlaw at balda ka gidi. Kailangan nga ikaw mangin diskartidor. Sa mo ni nga sahi sa krisis sa Rex. Subong nga tiyempo do hindi ka ga-diskarte kay tanan daw wala kakantuan. Gani man ko sa bagay no. Wala man unod ang balay ni. Oo, ti ko mga remedyo general ka lang abida ti way gidi. Way gidi ang ginang pinagabudlay gid sa tanan. Kinanglan diskarte ka kapisan Action Rex Hands up na ko subong sa mo ni nga sitwasyon mo. Ti oo, isin naman namin gusto ni man. Maglabay pa. Ang mga kita mo ato ekonomiya sumo nag-backdown gid, no? Backdown gid tanan. Ang negosyo backdown gid. Halos tanan gid. Tanan gid apektuhan ko gobra ka sa mga hotel na. Bisan merkado subong ka lapas. Ay grabe. Kaya din man sila makuha sang ilay nog baligya daman. Okay tani kumpara sa iba ni proti mas lingko bala sa mga dagkong department store mga grocery store okay. Okay na po selected man kay ti skeletal man sila man. Gani man. Hindi man tanan sila na makaobra. Ay. Gani. Ti mga may ko mga kantong apelyido mo kay ti duway gid problema. Ayo di purma. Hindi ano do may sumpon pa. Salamat gid sa report. Mga kantong na yung apelyido kay ka problema sa mo na makubit ni. Do na sumpunan pa do hindi amo. Wag kita da. Si
Sikap siya doon. Sikap siya nagtubong pa. Social Amelioration Program, Deliberation Screening. Subong. Screening pa lang ng ila daw. Ang qualified poorest of the poor. Naman dapat i-priority gid. Kapigado gid. Thank you ang gid. makagulo ginawa pa ba medyo relax lang mo daw naon pang hindi ka ginawa. Kung may tsansa pa man lang iatag lang sa wala gid sang palangitan ana. Gani man aksurek siya para malipay man sila, no? Bisan malipay na sila kadali bla. Importante nga may ginatosek pa ta. Yes, aksurek. Salamat gid sa report mo. Sari din kalipay ni Colonel Henry Binyas ang resulta sa paglibot-libot sa mga taga-PNP Health Service wala. Kasi at least na-discoveryhan niya nga daw wala gid sang positibo Axorex. Indikasyon nabi nga daw may ara nga COVID-19, no? Although nga ang gina-super subok kinasula sa aton nga mga frontliners nga mga PNP members amo nang shadow kainit nga panahon Axorex. Muna kung isa nga daw magpatigayon sang body temperature kuha ang aton nga mga PNP Health Service nga nagalibot hindi na mapaktan nga oras kada daw sa rice kakakibot sila nagkataas ang init dito siling ko ni Colonel Binyas at Axel Eric epekto ina sang kainit sang panahon hindi siling epekto sang hilanat halin sa COVID o kainit sa imo siling lawas action Rex no? Pero si Colonel Henry Binyas pasalamat sa mga napermi ang iya siling pandam sa ato nga mga frontliners nga medyo careful gid, especially maintaining mainit ka panahon kung kisa hindi ba wala kasaka nga aton sa nga blood pressure kag importante nga inom kita damo tubi sila ni Colonel Vinyas kag medyo extra precaution lang no sa mga ginahimo lang nga pamaagi sa aton nga mga frontliners nga mga miyembro sa PNP nga medyo distansya sa mga utod naton nga gina-check nila kag kung pwede lang hindi kini magtandog sa mga bagay bulang ati hindi mapakta niya ang virus nagtapik na sa kung ano nga sahi sang butang specialmente sa mga dokumento o ano man nga sahi sang bagay so mo nang dapat nga i-careful kag likawan gid sa aton nga mga frontliners nga ara dira Action Rex nakadestino sa aton sini nga mga check-up operation na center. So kung ginipay ni Colonel Binyas nga so far so good wala sang mga miyembro sang PNP nga may indikasyon nga may ara sila ginatawag nga COVID-19. So negative man sir, wala man sang kuan, wala man mga sang sintomas nga na nakita na detect ang personnel natin health service. I heard daw imo gini sir effort ang pag-check up sa mga kapulisan sa borders. Yes sir, kay naintindihan natin ang kuan, ang kaimtangan nila subong. Balo kita kabudlay gid subong nga panahon tungod sa init kag na-expose pa or tawag diri tungod pa ni sa problema sa virus mula nga from time to time ginapamonitor natin ang sitwasyon sa aton nga mga frontliners. Kabay pa sir nga wala sang pulis sir nga magbiktima sir para nga mangintayo yung ilang service at the same time hindi man mapektuhan ang ilang pamilya, Colonel. Yes sir. Ganin na ang ginagawa natin nga nagtrabaho kita tungkol sa ating pamilya. Ang masakit dyan kung malapnan kita sa virus, wala pa sang bulong. Muna ang ginagawa ko subong ang pinakamaayo kita ang paghalong. So, ginagawa natin nga kung pwede, may mga PPE skills sila nga i-sok-sok during sa pag-check nila sa mga IDs kag mga dokumento. Kag kung pwede, hindi nila kaptan ang mga dokumento or ID kaya posibleng mamanangalinan sa virus. Action response sa malayag ni Police Colonel Henry Beñas sa katosiling BCP City Director sa interview sa Action Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP o sa balita o sa Action, Action Eric Magmanol report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Action Eric kadtuan tang Kapitolyo si Action Marlon Hinovia. Lockdown sa Banwa sang Tuboso ginkakas na sang alkalde. Enhanced community quarantine ginpatumana. Yari ang kaunan sang report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Sa lubos nga pasalamatan ni Tubuso Municipal Mayor Richard Hauhuko ang mga residente sa ila sa Banwa
ginhatag nga kooperasyon sa ginapatuman nga lockdown umpisa Marso 30 tubtob sa tong Abril 5 ang masulo sigurado nga hindi malatnan sa COVID-19 ang ila sa mga residente. Suro kay Hohoko nga pagkatapos nga ginkakas niya ang lockdown, gin-downgrade o kung ginapanubuan ni sa ginatawag nga ECQ, Enhanced Community Quarantine, pagi sa pagkagawa sang isa lamang kamiyembro sang kada panimalay nga may ara sang ginayuatan nga home quarantine pass. May ara sang pag-limit man, pag-schedule sa market day sa ila siring banwa, ang sa diin umpisa sa tong Abril 6 kon Lunes. May ara sang 4 ka barangay ang ginapanugutan nga magkagawa. Subong nga Martes, mayara sang suro sa iya 3, buwas sa 2, balot-balot para nga malikawan ang ining physical social matuman ang social distancing. Man nabudlayan ang mga residente suro kay Hohuko, kada bastante man ang relief assistance o kung puli kagin padala sa lokal nga panguluhan sang Banwa. Yari si Mayor Richard Hohuko. Sa isa ka semana, ako nagkapasalamat din ko sa ila kooperasyon. Kag the best thing is, kaluyan wala may nagtuhaw nga mga sintomas. So, amo na nga ginbasihan namon nga mag-downgrade sa enhanced community quarantine. Kag we will just double our strength sa borders para nga kay kami kabalo kami din nga wala may nagtuhaw nga sintomas. So, most probably ang amo na lang is hindi na kami magpasulod anay. So, kay at least kay kung magpasulod ta tagalain, hindi natin mabalaan nga basin to upod sa balay PUM or amo na. So, amo na nga nag-downgrade kami. Pero ang amon pag-downgrade medyo may extreme gamay kay ang households namon nga usually isa ka tao sa isa ka household makagawas. Ang amon ginhimo every barangay kadua lang sila makagawa sa isa ka semana. So at least kagahapon gani 4 ka barangay to ang Monday. So pertigid ka damo gani gyapon kisa nga labi na kun dunganon mo ang siyam. So gin-schedule namon tapos subong 2 ka barangay, buwas 3 ka barangay ginamo-amo na muna scheduling. Sabay naman sa ila sa nga record, ang Paduasan Tubuso ay isang patient under investigation. Ila sa kanamuon sa itong 500 ka mga POMs na dubo na lang subong ila kinamonitor mga 300 na lang. Ang masupra 200 nakatapos naman sa 14 días nga mandatory quarantine. Ang kasulugikan sa Kapitolyo Action, Marlon Hiruboya, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Marlon, direktahon ta sa iluhan ta ang balita gikan sa syudad sang Cadiz upod kay Action Roger Gotib. Masaylo tato anay sa Cadiz kay matika tato ko nanong mga balita tong paragid diri sa aton mga ka-action. Action Roger, standby kay sa iluhan tadang balita mula sa Cadiz, no? Dinto ganing balita ya, Rio. May pito ka persona arestado sa padayon nga paglagaw kung gabi bisan pa nga may curfew. Ay, pwerte no? Ay gigadudlaan niya sila ya. Yari ang kauna sa report ni Action Roger Gotib sa Cadiz. Action Roger. Jer? Action break sa ikasyam karon nga adlaw sa enhanced community quarantine padayon sa gihapon nga may nagapasaway kag may nagalanakpan sa sining curfew diri sa may syudad sa Cadiz. Pito naman ka mga persona ang pinagputpod sa kapulisan kag detained matapos kay ni sila nagbayular sa sining ginpagwa nga executive order sa local government na binigid sang mayor sa syudad sa Cadiz. Alas 8:55 ipagdakop nanday Police Corporal Luigi Olvido aside sa Quick Response Team sa Junel Aranjo, Adrilin Antosida, nagsubog man ini si Waldo Antorda, gidakop man
sa sining pagbaylar sang curfew. Ang mga masunod, si Norman Palma, gidakopman si Joy Himinia, tanan pumuluyo sang barangay Tinampaan sa bayan sang Don Salvador Heights sa among barangay. Subong man gidakop si Wilfredo Sosper sa Sitio Minabuno, Barangay Kamahog, Siyudad San Cadiz. Suno sa report nga ini sila ang nagbeolar sa curfew, mabalin las 8:55 pakanto las 10:05 sang gabi. Sa ini sila ang nahibaluan nga yara Japon sa Dalanon sa sining kagabihon. Ini sila ang gin-detained. Kag pagkatapos sang curfew hour kaina, ginpatigayon ang pagpaitsinde sa ila sa kapulisan. Antes ini sila ang ginpagwa na sa police station. Sa gihapon mga first offender ini sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito. Report gikan sa Siyudad San Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Goti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 1:02 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa mga kaaksyon talya rin ang pinakabago kag pinakaepektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Nagadugang man sang supply sang kakulangon sa mga vitamins kag minerals sa aton sining lawas, katulad sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, calcium, magnesium, potassium, zinc kag madamo pa. Makabulig man sa constipation. Gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag dira sa Binalbagan, no, sa GBX Pharmacy, sa Floritis Drugstore, sa Hinigaran, Bilyones Drugstore, Cagalis Drugstore, sa Pontevedra, Tia Joy Pharmacy, sa La Carlota, dira sa March Pharmacy, kag Ricarsi Pharmacy, sa Banwasang Valladolid, no, Botica Fred, kag Mami Joy Pharmacy, sa Siyudad sang Escalante, Tito JK Pharmacy, kag Simon Drugstore, kag Escalante Public sa public market, no, sa Escalante City. May lang nga pag-monitor kay Ernest Paul Merasol III. Action Rex, good noon. Greet ko lang dang mga taga-puno nga nugay lagaw pakabuhot kamudanay, ha. So sigiting kagulaman ang company, mga mabuot na sila. Amuga ni Ernest Paul Merasol III, no? And Marivic de la Torre, may lang pag-monitor Marivic de la Torre kay Sherwin. Good afternoon lang kay nagapamatigid sila subunga si Sherwin Bernardes ini. Wendy Pabalate, may lang pag-monitor Wendy. Kay Mary Jane Saladares, Lady Jonah Bahilida de la Cruz, Joe Mongcal Torilla, kay Girly Fernando, Ramel Himutia, may lang pag-monitor kay Christian Roa, no, dila sa Victorias. Ayos. Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga... In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the
Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 10 ang aton oras may lang pag-monitor kay Tintin Kanha mayong udto Action Rex monitor ko di sa grabe subong ang init ng COVID-19 sa kainit pero nagaliwasa ka man galing sa kainit galing sa kay Tintin Kanha kag Galanaga Destacamento halin sa KSA Kingdom of Saudi Arabia. Sige, kailangan ko sa tiyempo, mapag-goodbye, kita-kits kita buwasa, dari sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, no? Sa buwas na Martes, Merkulis Santo, pagka buwas gali, may mga religious dramas na kita nga mabatian until sa Biyernes Santo, no? Sige, lang na ta sa tiyempo. Kita-kits, kita buwas, mga ka-aksyon dari sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dinigilamang madugay. Upod ki aksyon, masugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Cantong, mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.